This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Salaw? Grabe, kulbaan. Possible lang. Possible lang. Ha? Kalan-an kag kapihan nga overlooking sa Northern Negros. Backdrop mo, kabukiran sa Cadiz City. Pwede mga-camping kag paborito nga rota sa mga naga-uphill kag downhill nga bikers bangod sa terrain. Ina ang aton kadtuan, opdinyo ko, road trip ta, pa Aluyan'S place sa Cadiz City. Pagsampot mo gid sa arko nga welcome to Cadiz City, mga pila lang ka kilometro, imo na malabyan ang ini nga merkado sa barangay Kaduaan. Sa tabok lang mismo sa merkado, may dalan patuo pa bukid. Diretsohon mo lang gid ang dalan, malapot mo na ang Aluyan'S place. Pagkadto pa lang sa lugar, sugataon ka na sa views ng kabukiran sa Cadiz. First time namon makasaka diri kag wala kami nagtalang, kay diri ang katapusan sang sementado nga dalan. Istorya sa tag-iya sang lugar nga si punong barangay Jobert Javier. Sa tuanay, magsaka ka sa sitio Aluyan, kinahanglan mo mag-overnight mangod 2 man kalayo sang lugar kag wala sang dalan. Pati sa una, bukas ka pang puli. Kapoy. Wala ka dyan dalan sa una O hindi dalan. Ang mga tao di sa Aluyan, nagkapuli, nagkapalaog lang eh. Every Thursday. Once a week? Once a week. Tapos nag-twice a week at Sunday. Pero hindi man gigkuhan kay Wise lang yan. Mga ang dalan ni, mga ano pa lang ni. Mga 3-4 years pa lang. Naingit siya, mga buhay sa medalan. Laingi dyan po buhay sa Medalan. Pinagi sa bulig ni late Governor Alfredo Marañon Jr. na pabutangan sang farm to market road halin sa Idalom, pasaka sa Aluyan. Ini ang rason kung nga nag-amat-amat man buhi ang turismo sa barangay. Masobra sa 400 ka hektarya sa barangay rice fields. Panguma ang main source of living, pero bagod na butangan sang sementado nga dalan, amat-amat sila nga nakadivert sa ecotourism. Ang pagdala sang mga tao sang ilang mga humay produkto dalong Mas gahapos. mas mahapos. Kag nag-open up sa tourism, hindi? Oo, nag-open up sa tourism. Eventually damon hindi gatikod-tukod dalin to ato mga tourism spot na to dito may mga banglit-banglit tong pilas-pilas. Ginagawa to tukura nila di. Maubra pa na di dala ng local government hasta na to. Pasok ito? Oo, kaya hasta po na to di ko may dala ng highway sug po na. Pato to. Dahil naman na nga progress, dahil naman na nga tourism naman. Isa lamang ang Aluyan'S place sa mga ginakadtuan diri. May restaurant, pwede kapihan. May mga pugtak-pugtak na mga cottages nga layo sa isa kang isa nga pwede tiniran sa pamilya kag mga magbarkada. Kung ang main concern mo is social distancing, ini ang lugar para sa imo. Fresh air kag malayo sa iban nga mga bisita. Ang ini nga lugar nangin paborito nga spot sa mga bikers, ilabi na ang mga mahilig sa uphill kag downhill nga mga rota. Lain ang adrenaline rush nga madala sa ilas ang terrain sang Aluyan. Kung trip po naman mag-camping, pwede. Bayara sila sa camping ground. Ini ang ginatawag nila nga grassland. Diri amo nila nga camping ground. Pwede ka di ka set up sa tent para mag-overnight. Kag dito sa likod, sa piyak nga side sa nga bukid, gawahon na sa Victoria City. Dito naman yung area, iyan na sa mga kalatrava, mga kabukiran. So basically kapalibutan siya sang mga bukid kag overlooking ka dito sa dalom. Sa iyan naman niya sang city, sang Cadiz, Manapla, Victoria, sila itali sa esta, Bacolod, pwede mo makita andre.
preparar ka lang sang madamol-damol nga habol kay matugnaw katama ang lugar. Hindi ka na magproblema sa pagkaon kay lutong bahay ang ilang gina-offer. Ari, in-order namon, lechon kawali. Kanamiton sang baboy kaginbutangan sang tanglad, hamot pa lang sang baboy, busog ka na. Buttered chicken, nagarago mo. Kag, may pasotanghon pa. Isa sa mga specialty nila, crispy talong. In fairness, daw chips ang sabor. Samtang nagakaon ka, overlooking ini sa Lakawon, isla sang Panay, kag sa Cadiz, Manapla, Victorias, Silay kag Talisay. Inatanan, sarang mo makitaan diri sa ibabaw. Tapos mukaon, pwede ka makalibot-libot kag magpatunaw-tunaw. May mga grammable spots for photoshoot. Kapo man's life kay talaklaron. Gindala kami ni Kap sa sininga side sa ilang nga property. Overlooking naman iniya sa Bacolod. Ara ka sa Cadiz, pero makita mo pa ang mga building sa Bacolod. Amuna siya kataas sa lugar. Sa kilid lang, may footwalk o kunbanas pa kadto sa suba. 5 minutes nga lakat, kag makapahulom-hulom ka na sa suba. Isa sa mga pwede pag-iubrahon diri sa Aluyan, amo nga magkadto ka diri sa mag-trekking ka pa kadto sa ila diri nga tinatawag nila nga Aluyan River. Tanawan tubig. Tugnaw, tugnaw, halin pa ni si babaw sa bukid. Kaya mababaw lang yung kaligayahan ko. Basta kapon lakat, tusmaw sa matugdaw na tubig para maka-recharge. Lantawa bala kung ano kabalik awat ang panggiho. Huy! Naano kaya? May tao sa likod oh! May pahigda-higda pa nga nabalaan. Agoy inimulo na ng bato ba? Uy! May karabaw tani nga namin sa suba. Talong. Grabe, kulbaan. Possible na. Karabaw na sa babawin na. Sa excitement ko, nagtusmaw ko sa suba nga may mic sa bulsa. Oh no! Daw talong matuging kaon ko. Hindi man to langka. Langka moments. Naligo sa suba nga may microphone. Good luck kung mandar pa ni. Kung basi makurente, pero bandal ka ron. Balandal ni kong balanasan. Mga 4 pa lang kabulan nga nag-ooperate ang Aluyan'S Place pero ginakatuan na ini sa mga bisita halin pa sa Hinubaan o kun sa San Carlos City. Kag, nakahibalo ka mo bala nga sa amo sini nga lugar, may 40 ka mga tao nga natagaan sa trabaho. Tagaan mo namon ng tao sang Ang trabaho gid siguro. Kung nakakita ko dito ako iyang balik ang trabaho. Oo, Pila ka empleyado mera ka? Ha? Pila ka empleyado? 40 na di sa bilog. 40 tanan ni. Ang Oo. badalagan sang grabe. Sa gamay lang na pero 40 siguro ano man lang sila. Shifting. Di awat man na sa mga tao. Tiga diri man lang tanan. Mayot. Mautan. Ang mga utan nga diversified kami tanong kami da sa amon mga produkto ng utan. Amo man lang ginaserve namon sa among kitchen. Do farm to table. Ang Farm to niya. table. Ang likod sang siniga kabukiran kabahay na sa Northern Negros Natural Park. Ginabantayan ini sa Matay Bukid para masiguro nga ginaproteksyonan
ang nabilin ng last frontier sa Negros. Andes nagbiya, nagpasalamat kami anay sa misis ni Kap. Ma'am, pa-thank you naman siya mo. Ay, thank you. Ma'am, siguro mas-share sa mga paano mo. Oh, yeah. Sige ko ako sa mga tao na. Sari-sari ng mga kasalubong from Mercy. Yeah. Okay, Balala, Mercy, thank you. Kay gagamit ng kami sa products. Mercy yung sa'yo ng mga product. Okay. Thank you. Thank you, good. Thank you, ma'am. Sige, ma'am. Salamat sa matahom nga view, manamit nga pagkaon kag matamis nga pagbaton sa bisita. Ang pagsemento sang dalan diri sa Sitio Aluyan sa barangay Kaduaan sa Cadiz City ang nagintaytay kun nga asa karon nag-amat-amat na usbong ang turismo sa sininga lugar. Kung yung mga in-updated sa mga episodes sa Tripping ni Roming, please do like our Facebook page Digicast Negros. Please follow our YouTube channel Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming. This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!